batasan. Iyon ang ilabata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, iyari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Isa na Breaking news. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 3. Ari-anay, breaking news mga kabombo, no? Isa naman, another move sa aton sininga presidential daughter, Sara Duterte Carpio, mga kabombo. Naghalin siya kuno, no? Hindi lang kuno, kundi amo na ni subong ang balita. Naghalin siya sa iya sininga partido
mga kabombo. Dugang nga detalye po sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Bombo Jai, come in. Yes, Bombo Jazz, nag-resign na Bombo Jazz o yes, naghalino siya Davao City Mayor Sara Duterte sa iyang partido nga hugpong ng pagbabago Bombo Jazz. So nagpadala ini sang sulat sa iyang partido no kahapon Nobyembre 10 tuig 2021 kaga gin-received ini subong adlaw Bombo Jazz 9:30 AM. So suno sa sulat nga ginpadala ni Mayor Sara no, ginakasubo siniko no nga magapadala siya sang iyang resignation sa partido apang magapabili ng iyang suporta dire Bombo Jazz. So ining hugpong ng pagbabago Bombo Jazz, isa ini siya ka regional political party nga ginform gintukod mismo niya Davao City Mayor Sara Duterte sang 2018. So isa man siguro Bombo Jazz sa mga rason bala kung nag-resign ining si Mayor Sara sa hugpong ng pagbabago bangod ining HNP Bombo Jazz regional party ini. So hindi ini siya bala makapadalagan sa national post under sa sininga partido. So it's either mangin independent si Mayor Sara o kung mapa-adapt siya no, masulod siya sa bag-o nga party list. So amo pa na Bombo Jazz ang ato nga ginabantayan kung diin ini siya masulod pala nga partido kay may mga speculations man nga posible nga i-adapt ini siya sang PDP laban bala Bombo Jazz ang party list niya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte. So sa karon amo pa ini ang confirm nga tikang no ginhimo niya Inday Sara nag-resign ini sa hugpong ng pagbabago Bombo Jazz. Okay. Thank you so much, Bombo Jai. Nagikan diri sa newsroom, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jairi de los Reyes, mga kabombo. No? So amo yan to ang pinaka-latest update sa kalibutan sang politika. Samtang nagilapit ng aton siniyang election sa masunod nga tuig, mga kabombo. No? So ginaangan-angan naton ang aton sining sister station dira sa may Bombo Radyo Davao no agod nga makapangay pag kita sa dugang pagid nga detalye no sa may kamtanan sa halina sa pag-resign no ni presidential daughter no Inday Sara no Duterte Carpio sa bilang miyembro sa hugpong ng pagbabago. So ara na sa aton siling linya. Ate, sige, mabalik lang kita kon ara ng aton siniyang sister station ang Bombo Radyo Davao agod nga makapangay kita sang pila ka mga latest update no ila binigay sa aton sining madason nga programa ang Bombo Reports afternoon edition upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Philippine Standard Time na 30 minutos na nakalipas sa tak na alas 3. Balik kita sa aton siniya pagpamati na sa matahom nga drama. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon. Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV.
siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Sidekick! Huling, tanawa bala si Buklan, ho? O yabaw, nagasipa-sipa, nagasumbag-sumbag sa langit, ho? Ay, Flying kick! tuod dyan, no? Nag-exercise siya sa tagoy, ho? Paano na siya ayhan man? Hala! Basi ma-intra siya sa kickboxing, chay? Lulit, mapauli anay ako sa amon ah. Bali, isa lang kasi mana. Ha? Nga aman? Naidlaw na ako sa amon. Gani, mapauli anay ako sa amon ah. Ang may pa siguro, Tring-Tring. Maupod ako sa imo ay. Total, isa kasi man nga wala dring ako na amo. Man, masiminar siya sa ulong gapo. Kani maupod na lang ako sa imo ah. So sina, makahibalo ako kung diin ka nagapauli. Ay, hindi na lang lulit ah. Ari man niya. Dayaw ko bala sa imo, Tring-Tring mo. Do hindi ta ka bispren. Hindi gani pwede. Nga ahaw. Basi matuyawan ka sa amon. Tuyawan. Kag sinong matuyaw sa akon? Madamo dito sang hindi pareho sa aton. Ay, wala. Kuya mahadlok sa mga maligno, Tring-Tring. Pinangtampa ko pa na sila karon. Ay, ambot si mo lulit ah. Pero, hindi ka lang maghinulsol ha? Amo gali ini ang inyo nga baryo, Tring-Tring? Wala man ako sing may makita nga tao. Nagatulog diri ang mga tao kung adlaw. Malimong kaayo. Kag matawahay kaayo. Pero wala gid ako isang nakita nga suga sa pusti. Hindi pa na di maayo ang kuryente sa amon baryo lulit. Iman, malayo sa sibilisasyon mo. No wonder nga, malayo man sa sibilisasyon ang batasan mo. Magtulog ka na lulit. Wala sa may isturbo sa imo diri. Man,
Duha lang kita diri sa balay. Tring-tring, di ina mga ginikanan mo, haw? Nagpangita sila sang sudan. Ano to? Doon sa mga pakpak man ina nga nagakapakapa? Hindi lang pagsapaka, Lulit, Ang mga tik-tik ina. Tudloan lang nilang ilang mga anak sa paglupad. Ay, ano to? Nakabati ako sa kabayo nga nagadalagan? Lantawa bala ang moon, Lulit. Abi, lantawon ko. Ba? Full moon gali subong? Oo, full moon subong. Kaya nabatian mo nga nagadidalagan, amo ang mga tikbalang. Kay balo ka, kung full moon, nagadalaga na sila. O hindi! Linog! Perte ka baskog! Nagatayog ang balay niya, Tring-Tring! Hindi na linog, Lulit. Relax lang bala. Kay wala linog. Ano nga wala? Oo! Naara! Perte ka baskog, oh! Low intensity 5! Silingan nga hindi na linog. May bag-o kasal nga kapre diri mo. Anong sling mo? Bagong kasal nga kapre? Oo. Ang ilang ngalan, si Richard kag si Lucy. Migo Tagoy, pwede makapamangkot? Ano ina islaw? Sarili na kulos ang tiyempo mo pa. Bagsik ako no sa mga checks. Hasta pa na subong. Matuot ka, Migo Tagoy? Hui, ako na lang gani ang nagalikaw. Kaya man hindi ko ya gusto nga ginaagawan ako. Ano, sekreto mo? May orasyon ako iya islaw. Ay, ano nga orasyon? Aryo, primero, makonsentrate ikaw. Pagkatapos, sambiton mo ang magic words. Sa sina, mahimo mo ang tanan nga gusto mo sa babae nga maluyagan mo. Ay, ano nga magic words ina, Migo Tagoy? Pamati, kay isugid ko sa imo. Tilawan ko karon ko matuod ang ginasiling ni Migo Tagoy. Bah, ara, may babae ako nga nakita. Ay, ko kasiksi siniya. Kag nakatulog pa siya sa ako, no? Ay, karon ko gid mapamatudan ko bala. Matuod gid ang ginasiling ni Migo Tagoy. Ay, pero... Dali. Miss. Madali lang, miss. Nga, Ay, karon, testingan ko, Ari na, magtulog ka sa akon. Ara, nagtulog siya matuod sa akon. Karon,
gamitan ko siya sang magic words. Abracadabra. Sundra, sundra. Sunod ka sa akon. Uy, nagsunod siya matuod sa akon. Ayan na. Kuna mo, matuod ka rin kinasiring ni Tagoy. Nagsunod siya sa akon. Karon, talon ko siya dito sa kasagingan. Kag dito ko siya arigluhon. Nan, ari na kami sa kasagingan. Karon, sambiton ko ang final words. Hagod nga magsunod siya sa akon sa tanan nga gusto ko. Abracadabra. Hayang na. Abracadabra. Hayang na. Bika na. Uy! Wala man siya gihapon magtuman sa akon kinsiling sa iya? Ay! Ano ni? May nagaduot pa nga butang sa akon nga puson. Hold up, ni! Hey! Pusil! Hoy, ihatag sa ako ng tanan mo nga kwarta, ha? Ha? Wala ko kwarta. Kuna mo, ubahang bayo mo. Wala ka sang ibilin, ha? Ay, abaw, huling. Nagainit gid balang ulo ko mo. Tagsa nga madumduman kung ginhimo ni Buklan sa akon. Amo man ko si Alvina. Uy, huling. May naisipan ako nga buhaton kay Buklan. Tan-awon ko lang kung hindi siya madudla. Ano ina si Alvina? Huling, kawaton kong iyang nga brief. Pagkatapos, pugaan ko sang katumbal nga kutitot ang sakang. Tan-awon ko lang kung hindi siya magtiyabaw sang kahapde. Matan, din ang akon isa ka brief nga branded. Ba? Wala ko yan magsuksok sa to, ah? Wala ko yung magsiling nga ginsuksok mo, ah? Ang pamangkot ko yakon diin mo to ginbutang. Ambot ay? Buisit. Ano ka nga klase boy man? Hindi ta kakaroon pagswelduhan mo? Wala mo man ko ginaswilduhan? Pangita atong brief ko, kay suksok ko to. Oo, ah. Na, ara na huling. Basa na sang kutitot nga katumbal ang brief ni Buklan.
Ari man imo brief ya nga. Lagak na, gupat pa. Pre! Makahuluya! Ari na huling. Karon, ibalik ko na ini sa halayan. Para nga masuksok na ini ni Buklan. Bigo talyo, paktanay ta. Ara na yun ah. Ako na. Sige Nagapalapit. Bisan wala ginatawag. Nagaibi. Bisan wala paganha. Bata na, migo talyo. Sala. Iya Di kay, lain ang sabat mo. O sige, pass. Ang sabat, labasiro. Uy, huling. Kaina pang aton nga hulat. Wala pa gihapon kita makabati sang singgit ni Buklan. Basi kung wala pa niya masuksok ang iyang brief, Chay. Ano nga wala, huling? Nakahibalo ako nga duha lang ang brief ni Buklan. Ara na, Chay. Matan, dali ko di kuya. Nakabati ka, huling? Manguyab siya kuno. Kay kuyaban niya ang iya. Ring the bell. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga